Show and Tell. Hello mga bata! Ako si Ma'am April. Oras na para magtuon sa kindergarten. Dali na, manantaw na ta, magpungko kag mamati sa maestra, magbasa, magsulat, magsinadya, sa kinder may matun-an ta. May ari ako diri sang nagkalain-lain ng mga laragway. Magabot kita sang laragway. Sunod, aton kilalahon kag ihambal kung ano ang husto nga paggamit sini. Ihambal man naton kung sa diin dapat taguon kag kung ano ang aton na eksperyensyahan sa sini nga pagkabutang. Ako ang una nga magabot. Ang nagabutan ko amo ang lapis. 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 Ang lapis ginagamit magsulat. Ginasulod ko ini sa pencil case tapos ko gamit. Kaysa lapis, pwede ko sini matuslok o mabulag. Sunod nga magabot amo si Maria. Ang ako nagabutan amo ang kutsilyo. Kutsilyo. Ang kutsilyo ginagamit magkihad sa mga pagkaon kag iban pa. Tapos gamit ni mama, kinahugasan niya kag kinabalik sa burutangan. Sa taas nga lugar nga hindi ko malapot para hindi ko mapilas. Sunod nga magabot amo si Jose. Ang ako naman naggabutan amo ang gunting. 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 Ang gunting ginagamit magutod sang papel kag iban pa nga mga butang. Dapat tinitaguon sang insakto kay pwede ko sini mapilas. Gani ginagayahan ko ni mama sang husto nga paggamit sini. Sunod nga magabot amo si Rita. Ang ako nagabutan amo ang dagom. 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 Ang dagom ginagamit magtahi sa mga bayo. Dapat ini isulod sa daguman kag taguon sang insakto tapos gamit para hindi ako matuslok. Ikaw naman ang masunod nga magabot. Ano ang imo nagabutan nga laragway? Insakto, posporo. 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 Paano ginagamit ang posporo? Husto, ang posporo ginagamit magsindi kalayo para sa pagluto sang pagkaon kag iban pa. Sa diin ginatago ang posporo. Very good. Dapat ini taguon kag isang at sa mataas nga lugar kung sa diin hindi malabot sa mga bata. Ano pa gid ang mahambal mo sa posporo? Good job! Hindi ini dapat paghampangan kay pwede kasi ni mapasok o halinan sang sunog. Sunod nga magabot amo si Maria Liwat. Ang ako nagabutan mo ang tinidor. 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 Ang tinidor ginagamit magtuslok sang pagkaon para hapos magkaon. Dapat inihugasan kag taguon o ibalik sa bulutangan sa tinidor tapos gamit. Kay pwede ko sini mapilas. Gani ginagiyahan ko ni mama sang gusto nga paggamit sini. Sunod nga magabot amo si Jose. Ang ako ni kaduha nga nagabutan mo ang munika. Ang munika, hampanganan para sa mga bata nga babayi. Munika. Munika. Tapos hampang dapat ibalik sa kabinet o sunodlan sang mga munika para sa paghalom. Nadumduman ko sang una, naghampang kami sang akon utod nga babayi, balay-balay.
Monica iya, ako niya teddy bear. Sunod nga magabot amo si Rita. Ang ako nagabutan amo ang hampanganan nga salakyan. Hampanganan nga salakyan. Ang hampanganan nga salakyan para sa mga bata nga lalaki. Tapos hampang dapat ibalik sa kabinet o suludlad sa mga salakyan para hindi masalapayan sa dalan. Nadumduman ko sang una, naghampang ako't manong sang iya nga halampanganan nga salakyan. Dayon gipasakay ko akon Monica sa iya salakyan. Ikaw naman, liwat, ang nasunod nga magabot. Ano ang imo nagabutan nga laragway? Insakto, bola, bola. Paano ginagamit ang bola? Husto, pwede ini hampangan, sipa-sipa o pasa-pasa kagiban pa. So diin kinatago ang bola. Very good. Dapat ini ibalik sa bulutangan sang mga bola, parehas ang basket para sa paghalong. Ano ang naeksperyensyahan mo sini? Wow, very good. Naghampang ka mo soccer. Good job.